Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Hindi nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Purple Label for Men. Iyan ni siya ni Ralph Lauren. Te, panalaki ni siya pero kung luyag mo siya suksokon, bahala ka pag gusto ka. Kag udi toilet ni siya butang balon layo palang masimutan ka na. Te, ano ni siya klase nga pahamot? Bali, makahang nga makahoy kag maprutas. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para sa iya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Te, ano ang iyang mga nota? For the top, we have blackberry, green coriander, kag mandarin orange. Ang blackberry, amo na siyang madulom kag matamis nga nota. Tapos green coriander, nang makahang kag suabe nga hamot. Kag mandarin orange, matamis nga citrus. Kag for the mid, we have sage kag thyme. Ang sage, manamit nga nota kag ginagamit siya sa pagluto sa mga pagkaon. Tapos thyme naman niya herbal kung simutan. Kag for the base, we have mahogany, oak moss, kag musk. Ang mahogany, makahoy na siya nga nota nga may init, kag may pagkakahang, kag may pagkatamis. Tapos oak moss, pait nga nota. Tapos musk, kadakop sang hamot, para hindi magtodo-todo lapta. Te, kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may ibang pa mo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa duso naman, bye-bye!